Nangin anay Mr. Pogi isang Bacolod ginkilala nga hero sa Korea. Nangin ministro siya sang simbahan nga naging instrumental sa pagbago sang pila ka mga persons deprived of liberty antes pa man nagtrabaho sa abroad. Aton nga kilalahon ang ginapabugal nga Baganihan nga Bacolod nun sa sining episode sang Baganihan. Kung mangayo sang bulig sa imong tawo nga yara na sa bibi sang kamatayon, mangisog kaihan nga siya ang buligan sang nabutang sa katalagman ng kabuhi isang Korea national nga co-worker sang 52 anyos nga factory worker nga si Monico Karanay. Wala siya sang pagduwa-duwa nga ginluwas sang iya abyan. Istorya ni Karanay Mayo 30 sa nakita niya nga natumba kag nawadaan sang animo si J. Bin Cho sa idalom sang press machine nga isa sa iya gina-operate. Gani madasig siya nga nag-akto agud mapatay ang machine kag maluwas ang kabuhi sang co-worker nga Koreano. Presence of mind ka talaga pag nag-rescue ka sa isang tao na nasa kagipitan danger. Hindi magpanik ka, mawala talaga yung yung pamamaraan na pag-rescue. Kailangan maging presence of mind tayo doon sa ganyan na paraan kasi buhay magkuhan ka yung mag-resettle ka ba yun. Hindi kakagawa ng maayos pagka na-nervyos ka o ano. Ano yung pakiramdam, sir? Tapos nung pagkahila nyo sa kanya sa dun sa bingit po ng kamatayan. Niyakap niya ako. Salamat siya. Ako naman, sabi ko, that's my obligation to help you. Kasi if I did not help you, my conscience, I will be paid for my conscience, sabi ko. It will be disturbed my life kasi siyempre kung ibang lahi. Makabig nga ordinaryo nga factory worker si Karanay, apang bangod sang pagkabaganihan. Ginpasidunggan siya sang Philippine Embassy sa Seoul, South Korea. Ginkabig man siya nga adopted son sang Manila, kagin kilala man sang local government unit sang probinsya sang Guimaras. Ang konseho sang Bacolod nagpasarban sang resolusyon nga nagkilala sa bugal sang Bacolod nun. And jointly with the punong barangay sa Taculing, kaya taga-Taculing siya. Si Lady Councilor Lady Glass Gonzales. Kag isa to kapag pahayag sa aton man apresiasyon sa iya. Kinanglan man gid nga tagaan siya sa encouragement kag ang mga kauturan ng mga Pilipino sa ibang nga pungsod nga mangin simbolo sila sa heroism sa ating mga fellow Filipinos. Lubos man ang pagpasalamat sa iya sang abyan nga Koreano nga iya naluwas. Para kay Cho, hindi niya malimtan kag sang iya pamilya ang nahimo ni Karanay nga pagsalbar sang iya kabuhi. Thank you to the Philippine people hope in Korea, especially to Nikki to save my life. Nikki, I will never forget you in my life. Thank you very much. Si Karanay ang nangin resident na sang Busan, South Korea nga karon nagatrabaho sa isa ka rubber factory. Pero antes pa man siya nakapangabuhi sa abroad, tinuig man nga iya ginbalik-balikan ang mga bilangguan diri sa pungsod bilang ministro sang simbahan. 2003, sang gintala na siya bilang Inspector and National Coordinator sang Office of the Inspectorate Division, Presidential Consultant for Prison Affairs sang Malacañang. Nangin misyon niya ang mabuligan ang mga linibo nga mga persons deprived of liberty nga makabalik sa komunidad paagi sa rehabilitation program. Endure hardness na walang you will reap what you sow. Marami kong pinagdaanan sa buhay din. Nag-minister ako sa Bilibid Prison, sa inmate doon sa lupa. Nag-minister ako dyan. At sa pagka-minister ko, nakita yung kasipagan ko at nakatulong ko sa mga inmate sa Bilibid Prison dyan sa Muntinlupa. Binigyan ako ng posisyon din sa Malacañang. Tumandok siya sa barangay Taculing nga ginkilala man sadto bilang Mr. Pogi
ang mga abyan ni Karanay pati na ang pamunuan sa Bacolod City National High School kag Bible Baptist Theological Seminary kung din siya nag-graduate ang nagapabugal man sa iya. Nagdaog ko da Mr. Pugi sa CTI. Sa ano nga year, sir? I don't know, guro 1980s, 1990s. 90s na. Nagdaog ako. Para sa iya wala sang kabaylo ang iya hinimuan sa pagpati nga initanan ang pagbuot sa makaako. Nagapati siya nga ang paghatag bugal siya mga kasimanwa ang maghahatag man sang inspirasyon sa mga kasubong niya nga Pinoy nga nagapasimpalad sa abroad. Tayo na mga Pilipino talagang nasa dugo natin yan eh. We are willing to help any kind of the situation. We are willing and we are available to help.